bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na naman sa aton nga programa. Kada Martes nga adlaw mga kabyanan, ini ang Ilonggo Cops on Air. Of course, no, nakatunin mga mudra no, sa 106.7 Radyo Gyon Santa Barbara. Pinagit sa mga suki naton drang nagabulante kag manugbakal sa may tinda sang Santa Barbara kay Martes nga adlaw. Tinda na. Nagbabago ang kung gusto nyo mga preska nga mga ulatanon kag mga barato nga mga balaklon. Ato na mo sa tinda doon sa Santa Barbara Public Market mga kabyanan. Of course, nagapasalamat kita no sa kay Honorable Mayor no Dr. Dennis Superficial. Sa Tayunan, of course no mga tie-up kita with 106.7 FM Radyo Gyon Santa Barbara. Ang station manager no kay Kaugyon Buboy Sokal dito sa taran nga katapo sang Radyo Gyon. Ma'am Zoila Cordero kay Sir Raicho Dena. Kay Kaugyon Larry de Atras sa aton madrang world class technician no kay Kaugyon Genesis de Mehelio. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa tanan-tanan naton dira nga mga kauturan. Bali dire sa inyo sining hulot balitaan sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Galaw sa bagong sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Pangin kaupod na naman ninyo sa subong adlaw, sa subong aga. Of course, aton sining technical side ang aton sining world class technician Patrolman Kenneth Viang. Naman ang inyo kabalikat Angkor Police Corporal Vicente Blusa Jr. Aton pagdulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Cops. Imbukada kita subong sa adlaw. Mga Martes, pizza unoged no sa bulan sang Oktubre 2024. Isa na naman ka mga patimaan mga kabyanan. Suntay 4 dias na lang. Mga kabyanan, Pasko na. Klasik lang do ginahunos lang ka mga kauturan, mga binulan kagabaw. Duha na lang ka or mga more or less, mga sulusubra na lang duha ka bulan. Kag welcome na naman kita sa tuig 2025 no mga kabyanan. So sa subong aga madamo kita sa pag-istoryahan mga topiko. No, lakip na dira ang blessings no kag inauguration sa aton sining bago no nga Provincial Forensic Unit. Namtaman niya mga kabyanan. May barangay poblasyon Ilawod no, Pasig City, Iloilo.
Kapon nga ti gin atinand sa aton gin sining or gin pangunahan aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Una pag-istorya naton karon mga kabyanan, as well as Kung bansa bagong sa mga mainitinit nagabaga kag mga talulupang doon nga balita sa Subungaga mga kabyanan. nagbabago ang lahat. Isa ka most wanted person At ating itanghal no, sa may banwa sang Maasin. Ang natigayon man nga matiklo sang mga katapo sang Maasin Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. Karon labuto naton karon sa linya mga kabyanan ang Deputy Chief of Police sang Maasin Municipal Police Station, madaling araw ay na Police Lieutenant Cyron Galios Empedrad. nagdisdan. Ito isa sining isa ka most wanted person no, sa pagbular sang Bausi. Ibalo naton karon mga kabyanan kung sino niyang alias ang sining sospitsado. Kung mga previous nga kaso ini, ang iya sining status mga kabyanan kag kung tumandok gid no sa banwa sang Maasin mga kabyanan. Of course labuton man naton sa linya kay ti isa man sa pagbayular aton sining intensified campaign no against loose firearm. Ang lahat Pagbayular sa Republic Act 10591 at on Comprehensive Laws on Firearms and Ammunition Regulations Act. lipunan Pagbayular sa may banwa sang Sara. may Loonta kung anong tong asay sa armas kag sino man ni ang alias ang sining sospitsado bansa sa kumplitong impormasyon aton dira nga halang doon kag isa man sa mga mapisan naton nga hepe Kabalikat Police Major Jojen Suega mga kabyanan. lahat Aga subong man sa may banwa naman niya sang Mina mga kabyanan. at Naman no sa pag-service ang isa search warrant. lipunan Natigayon man iya nga pag-recover man sang armas luthang sa pagkadakop man sang isa man iya ka sospitsado. Ibalon man naton sa aton dira nga officer in charge. Kabalikat Police Lieutenant Esmael Sumagaysay mga kabyanan. Of course, ang preparasyon ng aton sining Iloilo Police Provincial Office. No, sumugod subong adlaw Oktubre 1 Tob Pizza 8 no sa subong bulan sang Oktubre ang filing no sang Certificate of Candidacy o kon COC mga kabyanan sa mga qualified no sa pagpadalagan sa politika. Sa aton dira mga kuturan nga may handom sa pagserbisyo. Sa aton dira tag sa mga kabanwanan no kag of course no diri sa isla sang Panay mga kabyanan. Unang pag-istorya naton ang aton dira nga security preparation ang inyo sining mga Ilonggo Cups mga kabyanan. bago ng buhay By the way, ginagreet ginaton sing isa ka medayat nga aga katon sining Regional Director sa Police Regional Office Ex-Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangki, sir. Good morning. Sa aton dira nga regional staff. As well as sa aton madara yang of course no our very own sa pag-unlad Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Sir, mayong aga gid no sa aton diri nga mga kauturan. As well as sa aton madara nga provincial staff sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Romar B. Perhel, sir. At sa aton man sining Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. pas na ang magdama Mayong aga gid sa inyo mga sirs. And of course to all head of offices naton sa aton mandara nga mga chief clerk. na masdan ngumiti No, kaga of course no to my fellow PNCOs. sa Aton sini 43 ka mga police stations. Lakip dira no ang aton sini nga component city ang syudad sang Pasig. kung si Ag duha naton sini ka mga mobile forces ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Bago yung aga kita sa inyo mamin sirs. Ag sa tanan-tanan naton sini nga mga pamuluyo bagong nga sakop sang probinsya sang Iloilo. nagbago Yung aga gid sa tanan. ang lahat Madamo kita sa pag-istoryahan mga kabyanan. Kung na hindi na kita magpadugay. Ato na na-istoryahan no ang most wanted person. By the way mga kabyanan, before kita mag-present sa aton sining topic, base mera kamo dira nga mga pa-shout out. Ilabi na gid no sa mga nagasilibrar sang ilang nga kadlawan sa subong adlaw. galaw Kagapon belated happy birthday gid. Kay Ma'am Geraldine Patosa Magbanwa. Sa aton sining ang admin no sa aton sining Public Information Office. Ma'am no, happy birthday gid. pag-unlad at ating itap Ate
kabay pa nga madamo pagid sa mga birthday. Ipuna Mga maabot sa aton nga kabuhi sa matagadlaw. Other years to be cherished naman mga kabyanan. Gani may lambalanon kita dira. Yesterday is history, tomorrow is mystery. But today is a gift, that is why it is called the present. Katol ulo ta. Way bala madala, way malimpyuhan atong dandruff. So sa subong aga mga kabyanan, aton na nga labuton sa linya ang aton sining Deputy Chief no sang Maasin Municipal Police Station, makabalikat Police Lieutenant Cyron Galios Empedrad. Tuloy sa aton dira nga most wanted person no sa may banwa sang Maasin Iloilo nga nadakpan sa nagligad man iyang adlaw mga kabyanan. may bagong silang, may bago ng buhay, bago Amo na no, importante gid ni mga kabyanan. galaw. Do nga mabalaan sang aton sining mga pumuloyo no diri sa probinsya sang Iloilo. Nagbabago ang lahat. No, tuhoy sa isa ka most wanted person. Nadakpan naton man niya sa may mga katapo no sang Maasin Municipal Police Station. Kabayaran na sa linya ang aton sining halang don no kag mapisan. No nga Deputy Chief of Police sang Maasin Municipal Police Station, kabalikat Police Lieutenant Cyron Galios Empedrad. Sir, good morning. Welcome kidri sa aton nga programa sir no. Ilonggo Kapsonero pod mo sa Subungaga si kabalikat Binsa sir. Yes, sir. Good morning. Sa mga tagpalamati, kag nakamyan nato na aton Provincial Director, Police Colonel Bayan in Salan, sir. Yes, sir. So, sir, no, thank you so much, Gid, sa imo siniser nga Chimpo nga ginatag sa aton sa Subungaga. So, despite sang kasakuon, no, kay tiyang aton dira nga mga official, no, kung mga police officer naton, sa tagsa naton dira ka mga area of responsibility, particularly sa aton tagsa ka mga police station, ang damo sa mga appointment kag engagement sa pag-abot sa paggamitinar naton sang kalinong kagataway sa aton tagsa ka mga area of responsibility. So, sir, no, ini another accomplishment na naman sang Maasin Municipal Police Station. Tuhoy na naman no sa isa ka top 1 most wanted municipal level no dira sa may banwa sang Maasin kay ti ini natigayon gyud madakpan sang aton dira nga mga katapo sang Maasin Municipal Police Station. Kag sir no, for the information sang aton sini mga tagpalamati taga-subaybay naton sa Subungaga kag ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sir no sa may banwa sang Maasin Iloilo. Paano bala naton ginlunsar ining manhunt Charlie sa pagkadakop sang sining sospitsado naton, kabalikat Police Lieutenant Cyron Galios Empedrad sir. Yes, sir. Good morning. Nadakpanin naton si alias Richard sa Barangay Linap, Maasin, Iloilo. Yes sir. Alas 11:50 sang aga, September 29, 2024. Yes sir. Base sa iyang warrant of arrest, anti-bawsi, violation of Section 5, Republic Act 9262. Ginasaynan ini ni Honorable Judge Jimalin Paunilio Carol, presiding judge sa RTC 6, Judicial Region Branch 76, Haniway, Iloilo. Yes sir. Pag ang aton sir suspect nga nadakpan sa Barangay Linab, may mga previous initialization case. Okay. Oh, yes sir. Kag ang iyang previous case amo ang frustrated homicide, ang hacking incident. Pag natabo ini sir sa November 2013, 8:40 AM sa Barangay Linab, same sa siyang address. Yes sir. Ang aton nga victim nga si alias Jesus. Kag may consummated light threats ni siya sir, duwa. Oo. Natabo ini siya sang April 12, 2014. Yes sir. 11 AM, Barangay Linab, Maasin, Iloilo. This is sa residing Japonia. Yes sir. Pag ang isa sir, ang light threats man nga natabo sang April 19, 2014, Barangay Linab, Japon. Ang aton victim nga si alias Meredith. Pag ang iyang nga last previous sir nga Yes sir. among frustrated murder, hacking incident man Japon. Yes. Natabo ini sang November 4, 2021 sa residing Japonia sa Barangay Linab, Maasin, Iloilo. 7:30 PM natabo ini. Kag ang aton nga biktima mong si alias Gilbert. Yes sir. So hindi man naglilog-lawog ning suspitsado nga amo nagali siguro sir ang rason no nga ti nadala ini sa ukon na naging top 1 no sa most wanted Yes, sir. sang aton dira nga municipal level sa nga banwa sang Maasin kay ti may mga grabe nga mga previous cases no, attempted homicide, attempted murder.
kaga of course no may mga ang mga biktima naton. So by the way sir no, ang ining mga kaso, mga previous case niya nga ginpanghimo, na-survey niya na ni sir ang sentence or na ano pa ni, pending pa ni sir? Bali, ang iban, may-ari pa ni siya nga ongoing pangiya nga, no? Nga kaso? Na kaso. Oo. So, grabe. Ibang mga light threats na doon na reglo yan naman. Yes, no? May mga light threats. So, but sila yung grabe, no? Sikat ginigilid din sa ila sining barangay. So, sir, by the way, ining sospitsado natin, sir, pamilyado ini, sir? Yes, sir. Bali, ang atong suspect, ang muning complainant niya, ang iyang asawa, sang previous niya nga case among Bausi, si alias Lisel. Okay. So, dapat gimanagili nga malupot sa karsel na kiti. Iya kaugalingon nga sawa mo lang ng ginahimo niya nga patching bag. So, sir, no? Sakit yan nabi. Sir, to lain na ng istorya, no? Pag ginasakit nato ng mga kababihan, muna ganit tawag mga tinaga ang mga kababihan kuno ginaplangga, way tanan na ginahimo patching bag. No, sir, no? Tama. Sir. So, sir, no, sa Cebu nga mga tinion, ining aton sini nga suspitsado, kamusta ni sa ang iya sini nga status, sir? Ang aton subong nga suspect ay naka-under custody sa Masin Police Station. Kada gina-wait naton ang commitment order nga coming sa korte prior sa i-remit sa BGMP. Yes, sir. So at this moment, sir, gusto talang mabatian man ang imo sini sir nga mensahe panugyan no sa imo sa aton dire sir nga mga tagpalamati sa Subungaga kag gutom malabutan sa aton sini nga programa sa Subungaga, sir, no? Ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may Banosang Masin ang imo sir nga mensahe kag panugyan sa ila, sir, no? Tuhoy sa tanan-tanan naton sini sir nga mga anti-criminality campaign, kabalikat Police Lieutenant Cyrone Galios Empedrad, sir. Yes, sir. Good morning sa tanan nga tagpalamati. In behalf of Masin Police Station, led by Police Major Jose Nemias de Pamplona, ang amon nga Chief of Police sa Masin Station. Nagapasalamat kami sa mga pumuluyo sa diin nato na ang ila korporasyon kada pagbulig sa aton diri sa Masin na sa diin makita naton nga madali naton madakpan ang mga suspitsado kag mga nagahimo sa mga krimen diri sa Masin Station. Pag sa aton nga mga barangay official, lalo na sa aton nga mayor, yes, sir, sa kay Mayor Francis M. Amboy, sa diin nakita nato ang iyang support, full support with sa Masin Station, particularly sa amon nga ginahimo ng mga lunsad diri nga mga police operation. Labi na sa mga pagpandakop sa mga most wanted person, sa anti-criminality campaign, nga ang bugos gid nga suporta niya sa Masin Station nakita naton, labi na gid sa mga barangay captain naton diri sa Masin, no? Sa diin ang aton station awardan sang nagligad lang ang mga bunulan sa most surrendered firearms. Diniding lunsar sa Iloilo PPO. Kung sa diin ang kooperasyon sang pumuluyo kag sa mga barangay official, manami gid kay nalipay gid kami nga sa diin ang Masin maging matawhay kag malinong labi gid sa this coming nga mga eleksyon. Yes, sir. Na ginahinyo ginamo ng inyong mga suporta. Damo gid nga salamat. Yes, sir. So with that, sir, no, thank you so much gid for that wonderful message. Before we end, sir, basi may ara pag ikaw dira sir nga pagatamyawon or paga-shoutout sa Subungaga, sir? Super wala naman. Pasalamat kami sa imong sa diin nga ding invite mo kami sa imong programa di, sir. Lalo na gid sa aton nga very supportive gid na provincial director kay Sir Bayani M. Dasalan. Thank you, sir. Yes, sir. So with that, sir, no, salamat gid, sir, kag siyempre, sir, no, dapat ginaton na i-highlight, no, ang mga accomplishments sa aton sini nga mga police station. Ina parang may baluan sa aton diri nga pumuluyo, no, sa bugos nga probinsya sang Iloilo, nga aton sini nga mailonggo kap siya way nagapahuay, no, 24/7, 7 days a week, no, sa pagmintinar sang kalinong kagkataway sa aton sini nga bugos nga probinsya sang Iloilo. So with that, sir, no, salamat gid liwat always sa imo sini, sir, nga availability. Keep safe gid kita dira always. God bless gid, sir. And once again, sir, congratulations gid for the job well done, sir. Thank you, man, sir. Thank you. Yes, sir. Ato na batian mga kabyanan. Ang aton sining Deputy Chief of Police no, sa Maasin Municipal Police Station, kabalikat Police Lieutenant Cyrone Galios Empedrad. So,
na iya. With the full cooperation sa aton sining mga pumuluyo in the whole province of Iloilo, particularly sa tagsa naton dira ka mga kabanwana, no, particularly sa sining Maasin Municipal Police Station. At ibaw will know naman nagli sila sining barangay sa iya sining mga previous nga case sining suspitsado naton. Na karon kiti dira mga mute kay sa karsel mga kabinan. Once again, congratulations, kid. No, Maasin Municipal Police Station, of course, headed by Kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. Ano nga hiyepe? And of course, sa Deputy Chief of Police Manaton, Kabalikat Police Lieutenant Cyron Galios Empedrat. Congratulations, kid, sa tanan nga katapo sa Maasin Municipal Police Station. And of course, sa tanan-tanan naton dira ang mga pumuluyo, sa aton dira ang Municipal Mayor, which is very supportive, kid, sa mga proyekto, inisyatibo, sa aton dira ang mga Ilonggo Caps. Now, mga kabiyanan, so karon balikan ta lang ng inyo sinang mga comments. Ato na kita sa aton sining Sara MPS. So kati ini another violation na naman. Sa pagbayular sing isa naman dira ka suspitsado. Wow, ti sa impormasyon na naton nga nabaton do video naka-inom-inom dia. Nagpakita gid sana dia nga armas. Dalon tani kiti sa madasig mga responde sa aton sining mga kapulisan. Kaya man idon nga matiklo ining suspitsado. Sa bagong lipunan, nagbabago ang lahat. Doon ay baloon naton sa aton sining halangdon kag mapisan man no. Masiupis ang Sara Municipal Police Station. No, Kabalikat Police Major Jojen Suegay. No, para sa kompleto nga detalye mga kabyanan. May bago na. Okay, rana sa linya nga aton sining mapisan kag halangdon nga hepe no sa Sara Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Jojen Suegay. Sir, good morning. Welcome kita sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa Subungaga si Kabalikat Vinza, sir. Good morning, kag-subuman sa mga tagpalamali. Yes, sir. So, pasensya gid sir, no? Medyo na delay kita sa phone patch. May troubleshoot pa nga aton sining technician na sir. So sir, no, apang sa subong ation, salamat gid sir sa imo tion nga ginatagid sa aton. At ini another accomplishment na naman no, sa Sara Municipal Police Station. Tuhoy na naman sa isa ka persona dira nga nagbayular naman sa aton sining Republic Act 10591. So sir, no, for the information sa aton sining mga tagpalamati sa Subungaga, ilabi na gid sa aton dira nga mga pumuluyo sa may banwas ang Sara Iloilo. Paano bala naton lunsar ining pagkadakop no sang sining isa ka suspitsado no sa pagbayular sa Republic Act 10591 Kabalikat Police Major Jojen Suegay, sir. Yes sir, no, nakabako na natin police station ng isang tawag, no? Yes, sir. Anak na personalidad na tuloy na bisilabili siya sa represent sa balay sa ating cover. Yes, sir. Ano na kumpinan. So, inilagyan natin na kapulisan dire, in-verify natin. Yes, sir. Responde na yun kita sa kung ano ka na to ang pagitabo. So, sa pag-responde sa ating kapulisan, nakopindaan nila ni na may dala din siya na armas, no? Oo. While yun yung akong mag-attend sila ng malagyo ng suspitsado. Yes, sir. Pagpani ang ng motor, kung natigayon na nilagaw na ito na makuha ang pinanubilihan na armas sa atong suspitsado. Yes, sir. Sir, no, for the information sa mga kautor naton, ano di gani sir nga lang sahi no sang armas luthang ang nakuha no sa posisyon sang sining suspitsado, sir? So, 1238 ka report din siya na may na-recover ng bandang apat siya ka life of. Yes, sir. So, ang motibo sir no sang sining nakatabo sa sining senaryo nga natabo nga ni sir no sa pagdakop sa sining suspitsado naton, ining suspitsado naton sir do medyo naka-inom-inom ni sir? Base sa panaysayon no kaysa aton na complain na kagkan pag-responde nato nakainom niya naton nga suspitsado kay actually one sila ang nagkakadto dito. Yes, sir. Nagkakadto siya sa panimalay no sa naton na complaint. So duwa sinabi mo pang palagyo nila. Yes, sir. Na isa pagtubas sa motor nila
sila sa nagapalagyo sa nakaupo. Pero identify naman natin ang iyang upon. Okay. So ang iyaupod gali nakapalagyo kag siya ang natigayon naton dira nga madakpan, sir? Oo. Oh, sir. So, based aton sini sir nga investigasyon sa sining suspitsado na naton bala sir. Bali ano ni sa sir man dira sa ila dira nga lugar may mga previous gimadaan ni sir nga case dira or sikat na nga daan ni sa pag samo sini nga mga aktibidades sir ning suspitsado naton? So sa background din sir no sa kagaon ng aton ning Sanada. Yes, sir. May aton ning complainant. Yes, sir. Nag-kanto siya dili man sa aton sa police station na aras na ini sila no sa timbangan ng pabala. Okay. Pakudala sila sa nagpapadala sila sa area nila. So information na nakuha natin na daw hindi magsunod daw hindi nagsita na sila na nagpapadala sa area. So, at that time, wala na hindi sila na nung nausgaran. Yes, sir. Sa pagkakataon na katulong ang aton na ang aton na suspitsado kami balikan to ang paningalay sa aton na complainant. Okay. So ginpakudalan, so but silingon sir ining ila nagli sir nga hiligutan is away guro ni sir sa property or sa duta sir? Ang ginasunda naton na sa sunda naton ng motibo. Okay. Okay mo ni budlay gyud man ning away sa duta no. So sir no, kamusta ni ang status ang aton sining nadakpan sir nga suspitsado sir sa subong nga mga tinion sir? Sa subong alis sa aton nga custody kag na-prepare naman naton ang necessary document para sa pag-file natin sa nagatibo na kaso, no? Possibly a violation sa RE 10591 o ng pag-process sa nangyayari na armas na wala sa pertinent na document. Yes, sir. So muna no, wala gid gali ni sang lisensya, isog-isog pa yung tunto na nga dyan. So sir no, sa subong mga tinon, sir, by the way, sir, dugang lang naton, ining suspitsado naton, sir, may pamilyado ini, sir? Oo ba yung pamilya man siya? Okay. So muna, wala gid ka paminsar, no? Tapos ang armas na ginpakita, wala pa sang lisensya ni. So sir no, so at this moment, gusto ta lang sir mabatian ang imo sini sir nga mensahe, panugyan no sa aton sini nga mga tagpalamati sa subong mga tinion, ilabi na gid sir sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Sara, tuoy sa aton sini sir nga padayon no nga ginpabaskog nga kampanya kontra illegal nga armas lutang kabalikat Police Major Jojen Suega, sir. Oo, no, nga ginapalabot natin sa aton nga mga kasimaryo kag sa aton kasimanwan diri sa sa Banwa Sara. Yes, sir. Na dapat no maging responsibilidad sa pagdalangit sa aton nga mga armas na legal. Yes, no, sir. kung wala ka na isa sa mga kampi naton diri sa Sara Municipal Police Station, tukang pagkaarmas lutang pala naton, nag-encourage naton. Yes, sir. Ang mga pumuloyo, na-turnover nila ang mga wala sa lisensya nila nga armas, kay dako ini siyang violasyon sa aton nga lagi. So, amo nang ginapa, naton, no, during may symposium kita sa, magpulong-pulong kita sa barangay, dinadala din naton siya. Kaya gina-coordinate din naton siya sa aton mga barangay officials. Yes, sir. So with that, sir, no, thank you so much gid for that informative message gid para sa aton dira nga mga kuturan no, sa mga nagahupot pagidira. So sir, with that, thank you so much gid for always no sa imo sini sir nga availability. Kag sir, before we end sa aton sini nga phone patch interview ba si Mayara ikaw dira sir nga pa shout out sa subong nga aga? So binatawyaw lang naton no, especially aton nga mga nagabuling man sa aton diri sa sa aton kapulisan ng aton mga other law enforcement agencies. Then para naman naton no nagapalapit na aton na election. Yes, sir. No, amo na no aton nga nga gina-remind no sa aton nung iwas ko lang kita and very nila sa aton palikot.
Yes, sir. Ano ang information na nabaton sa aton ng mga sa aton mga constituent na basta pertaining sa criminality, hindi sila ma-hesitate na magtawag sa aton na police station. Yes, sir. So, sir, thank you so much, Gid, for that wonderful message sa Subungaga. Sir, halong gid kita dara always. God bless, Gid, sir. And once again, congratulations, Gid, for the job well done, sir. Thank you, sir. Sa aton ng mga taga-taga. Yes. Yes, sir. Ato na batian mga kabyanan. Aton siningahalang doon. Mag-isa sa performer, Gid. Mga hepe man aton. Very active. Hepe no sang Sara Municipal Police Station kabalikat Police Major Jojen Suegay. Kay away galit ni sa property mga kabyanan. Maging pakudalan niyo to aga pa lang ang mga biktima no ang complainant. Wala pagid madudla pagka gabi balikan pagid kaga magtaya-taya sang armas nga way magliti lisensya ja. Wala problema sa aton mga kabyanan kung waay kita sang waay kita mayara kita sang armas kapin pa kung makainom-inom ka tara makatugong kita sang agwa di pataranta pertik isugaw isug-isug ka nga hindi mo wala malang lisensya karon kaya nga aton dira nga mga Ilonggo Cops dasig dira sa pagresponde kung ano dira mga complaint naton obligado gid no syempre mo na nga aton dira nga mandate no to serve and protect ng pag-asa kundi na lupot sa karsel diyang suspitsado nga dya ti panawagan gid ang aton dira nga hepe no sa Sara Municipal Police Station balikat Police Major Jojen Suegay i-surrender nyo na no, ang inyo dira nga mga armas lutang nga ti wala man lang sang lisensya so imbes nga makabulig sinyo na ipahamak pa kamo mga kabyanan. Nagbabago ang lahat. So at this moment mga kabyanan kadto kita sa aton sini nga last nga phone patch sa aton sini nga officer in charge sang Mina Municipal Police Station Police Lieutenant Ismael Sumagaysay. Oy man no sa ining violation na naman sa Republic Act 10591 may recoveries man dito kag tiklo man ning suspitsado mga kabyanan. Bagong galaw sa bagong lipunan nagbabago ang lahat. No, bala naton election period na bala. Malapit na next year ha. Subong nga aton sining filing of certificate of candidacy. Kaya na sa linya nga aton sining mapisa no nga officer in charge sa Mina Municipal Police Station kabalikat Police Lieutenant Ismael Sumagaysay. Sir, good morning. Welcome kidri sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Upod pa sa subong aga si kabalikat Vince, sir. Yes, mayong aga kabalikat Vince Losa. Yes, kasi mo sa pagpalamapisang Ilonggo Cops on Air mayong aga. Yes sir no. Thank you so much gid sa imo man siniser nga chimpo nga ginhatagid sa aton sa Subungaga. At ibaw ini no through search warrant pag narekubiran ining suspitsado sining mga armas luthangan another significant accomplishment na naman no sa Mina Municipal Police Station pati daan nagakalapit na gid ang aton sining election kay next year 2025 so subong ongoing no nga aton sining filing sang certificate of candidacy pati dapat ining mga armas lutangan ginadilian gid no sang aton sining gobyerno. So sir no for the information sang aton sining mga kauturan tagpalamati sa Subungaga sila pinagid sa mga pumuloy naton dira sa may banwasang Mina paano bala naton ginalunsar ining operasyon kontra illegal nga armas luthang kabalikat Police Lieutenant Ismael Sumagaysay, sir. Yes sir, may nga liwat no. Actually inabaton kami yung mga impormasyon parte sa aton sining subject. Yes sir. Kag pan-verification sa mga palibot sa mga record niya sa barangay. Nakakuha kita isang iyam lang ang mga iyang pamatasan dira sa barangay. Oo. Medyo abi kung makainom hindi may lumasabad-sabad man bala. Kung may mga previous ni nga kaso, yes, saka mo to nakakuha kita sang search warrant inikimpirmahan ni Judge Vicente Co sang Regional Trial Court Branch 68
So pagpirma nakakuha kita sang kuan sa korte ang search warrant. So kay nasing agagin serve naton ang search warrant sa aton nga subject. Yes sir no. Tama ka Priska, ginalang sang aga ni sir no mga alas 5. Yes, mga alas 5 pasado kabalikat sir. Yes sir. So sir no ano ning no ang particular nga armas luthang nga nakuha naton sir sa sining subject naton sir? Yes, sir, no, nakuha naton sa sulod sang Iyabalay is isa ka unit sa 12 gauge sa homemade brick type nga shotgun ini. Kagang may ara pagid nga duha ka bala. So amo nang ato nakuha sa aton nga subject sa pag-serve ta kay nasa search warrant sa Iyabalay. Yes sir. So muna no andako gid nga mabulig sa aton dira nga mga pumuluyo no. Huring-huring lang na at ibanda ka report gid sa barangay kay sir no alin magani sa imo sining impormasyon nga bawa nga suspitsado ni sikat gali niya kung makainom-inom kagamo ni guro sa armas mga ginapadayaw-dayaw ya kung makatugong sa agwa di pataranta sir no. Yes, so amo ni siya. So kay nasa nga nakuha gid naton. Oo sir. So muna no ti isa na nakapatimaan niya nga aton dira nga mga katapo sang Mina Municipal Police Station no ang aton sining mga Ilonggo Cops ang wala nagapaway no sa aton sining padayon naging pabaskog nga kampanya kontra illegal nga armas luthang. So sir no by the way ining suspitsado naton sir pamilyado ini sir? Yes, ang aton ning suspect nga suspect sir si alias Joe tawgon ta lang siya alias Joe. Yes sir. 32 anyos, ini siya may pamilya, may 4 ka kabataan no, mga may pagani. Yes sir, kaga muna siya. Oo, kaga tumandok gid dira sang nasambit man nga barangay sir. Yes sir, tumandok ini sa sang barangay man diri sa Mina sir. Yes sir. So with that no, thank you so much sir no sa sining detalye gid no para sa ining suspitsado naton. Sir sa subong nga mga tiyon kamusta ning status sang aton sining suspitsado sir? Yes sir, ang aton nga suspitsado subong ari diri sa amon sa amin municipal station ari diri siya nakapostuki sa aton subong diri sa aton nga station sir. Yes sir. Pati ano ni sir ang ano niya ang iyang sitwasyon subong na file na ni sir sang kumbaga subject for gaulat na lang ni sang ano sir sang hearing sa court no kay nadakpan na naton siya. Sir ato na aton subong investigator sa region maging kondito sang iya armas no. Tapos after sinidalo naton siya sa may Dumanga balik naton siya sa origin kundi nagalin ang search warrant no ito naton sa korte ibalik anay. Yes sir. So with that sir no, thank you so much gid for that very informative gid no nga detalye. Ati muna bla, mayo na kay ti warning man na serve as warning man sa aton sining mga kauturan, mga pumuluyo. Ati basta gani nagaobra kada sang kabulustugan kag armas lutang kada hindi niluglahog no. Tama ginaya ka vital kag iti dakpon gid no sang aton sining mga Ilonggo Cops. Ati once nga magbayular ka sa sining laye. So sir no sa sining mga tinion gusto talang mabatian man sir ang imo sining mensahe panugyan sa aton sining mga tagpalamati sa subong aga, especially sa mga pumuluyo naton dira sa may banwa sang Mina sa aton sining padayon no nga ginpabaskog nga kampanya kontra illegal nga armas luthang. Imo sining panugyan sir, kabalikat Police Lieutenant Ismael Sumagaysay sir. Yes sir, ini sa isa ka concrete example nga ang tao magbinuligay lang kita no sa mga tao sa barangay. Yes sir. In information nga maatag niyo sa amon parte sa mga illegal na activities sa inyong barangay palapot niyo lang sa amon kag ginanamon nga sekreto away nga arrestasyon nga makuan man namon kamo no hindi man kamo mabutang man sa lang-alang ay palapot na lang diri sa amon kag prestasyon nga aksyonan na namon. Kay kami diri sa mga pulis ninyo sa Mina, tanan ningon man namon para maglinaw man ng katawhay diri sa aton nga banwa kay simpre gamay lang ng aton nga banwa sino man magbinaligay kundi kita man. So in-information palabot nyo lang sa amon kag sekretuhon namon na para man sa inyong seguridad. Yes sir. So with that sir no, thank you so much gid no sa imo sining mensahe para sa aton sining mga kauturan no sa bilog nga probinsya sang Iloilo sa Subungaga sir. With that no, before we end sa Subungaga sir basi may ara pikaw dira sa tamyawon or pa shoutout sa Subungaga sir? Yes sir. Napasalamatan ko gid ang duha naton ka mga barangay kagawad no nga Wayman Singkulba basta insakto lang bala. Yes sir. So napasalamatan gid napon mga amon diri nga duha ka kagawad sa nagkalain nga barangay nga
nagasuporta gid pag sa operasyon sang pulis, no? Yes, sir. So sa aton makagawad sa mga pumuluyo sang diri sa barangay Sang Mina, yes, sir. Madamo gid salamat sa inyong suporta sa amon. Yes, sir. So with that, salamat gid always sa imo sir nga availability kag sir halong gid kita dra always sir. God bless gid sir and once again Yes, congratulations gid sir Yes, for sir. the job well done. Okay sir, madamong salamat maayong aga. Yes, sir. Ato na batian mga kabiyanan. Ano pala, simple lang pero rock. Muna yung mga kabiyanan, gani, always ginaton panumdumon. Ang paisog-isog sa subong mga tinon mga kabiyanan, hindi na madala sa armas lutang. Mga kapin pa ba, wala galilisin siya. Itip ka giday. Siyempre suhon kikamuya sa mga Ilonggo Cups naton mga kabiyanan. Kaya mo na no, idalom sang mabaskog nga liderato aton sini nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Arsalan. Mga kabiyanan, login pabaskog pag naton, gin intensified pag naton, at tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign. That's why no, dako man na pasalamat gid sa aton sini nga Provincial Director, aton dira nga mga pumuluyo nga tsakto na no, ambal pag ni Sir Ismael, wala hadlok sa sini mga kagawad. Kung man na sa aton dira ang mga pumuluyo, mga wala hadlok nga magpanugid sa aton sini nga otoridad para makaladakpan ang mga kauturan naton nga ti gobras ang kablostugan. Ngati with this connected sa tanan-tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign no, mapa-drugs man na, mapa-armas luthang man na nga mga illegal. Kung ano pa nga sahi isang mga kablostugan like for example sa mga illegal gambling. Kadamo no sa mga violasyon. Yes nga pwede ginaton ma-report no sa aton sini nga mga kapulisan, particularly sa aton sini nga mga Ilonggo Cups. Hindi para matapna na ni. Kung mapangdakop, kung mapanglupot sa karsel ni. Mabot gid ang chimpo no ngati makarealisar. Tingila sini nga ginapangbuhat mga kabiyanan ang illegal sa hindi gid mabaton man sa aton dira ang mga kauturan. Dako mga pasalamat sa mga pumuluyo naton sa padayon nga suporta kapag katag gapon sa impormasyon. Once katag mo impormasyon mga kabiyanan ay taguon naton na ang inyo dira nga identity. For security reason, kamo nagatag sa impormasyon sa aton bulgar ta pangalan nyo. Ano man naman. Hindi gid na pwede mga kabiyanan. Hindi protektaran kamo, suportahan gid kamo sa aton sini nga mga Ilonggo Cups. Ako gani pasalamat nga gatag ang impormasyon sang sa wala no kamo kabudlay sa pagsolbar sang isa ka krimen mga kabiyanan without the participation sang aton sini nga mga kauturan sa aton sini nga mga pumuluyo. Muna gani ngati in every successful operation nga kumbaga every successful operation no nga makandak sang aton sini nga mga Ilonggo Cup no beyond sina ara gid ang pagsakdag no kag siyempre lubos nga pagsuporta gid sang aton sini nga mga pumuluyo. Nakatol na mata ako So ay pete na tuyo yung mga kabiyanan. No pa nerbisyo para sa banwa. So sa mga patinaw no, thank you so much gid kag congratulations gid no sa banwa sang Maasin, banwa sang Sara. And of course, no, banwa sang Mina, Iloilo. Kasi of course, sa tanan-tanan naton, sini nga mga Ilonggo Cup, sa tanan-tanan naton nga mga municipal police station and city police station, pati adlaw-adlaw, no, may mga accomplishment man nga deliver diri sa aton no sa Iloilo Police Provincial Office. Hindi man tanan no, hindi man tanan maano naton dira sa inyo. Topic naton tanan-tanan ni punpats naton. Ito hindi man. Medyo ano lang no. Ma-highlights lang kita sa pipila lang. Pati ang tanan di man naton masalama. Pati no tanan-tanan na kadadlaw no wala gid sang zero. Tamo kita sang accomplishment diri no sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga kabiyanan. So, sa tanan-tanan nga mga police stations dira naton, diri sa province of Iloilo, congratulations gid sa aton tanan. No, sa kadalagan no sa matagadlaw no nga ma-maintain naton ang kalino kag katawhay. No diri sa aton sini nga area of responsibility. Ay nagdiriwang may Dore tagaan na kamo sang hustisya. Pamasahon tanan ninyo sini nga mga comments sa subong aga mga kabiyanan. Sa nag-receive dira sa inyo kadlaw na happy birthday gid. Okay, Pearl Joy Poblacion, ma'am no. Thank you so much gid sa pagmonitor sa subong aga. Keep safe gid dira kag God bless no.
regards lang ko na kay Pre Benedict kaya sa magulang no ko Joliet Blusa manang no. Thank you so much gid sa pagmonitor. Keep gid ikaw dira always no dira sa may no pungsod Hong Kong. Ang lahat. Thank you so much gid manang halong gid. Of course no kay Sir To Junto aton sining performer man mapisa no nga hepe sa Dueñas Municipal Police Station. Nakabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. Thank you so much gid sir sa pagmonitor. Bago ng Watching from Dueñas sa tanan nga katapo sang Dueñas Municipal Police Station. Good morning gid. sa Advance Merry Christmas ha. nagba Ahoy PNP PCR. Good morning kabalikat Vincent watching from Ahoy MPS. Sa tanan naton dira nga katapo sang Ahoy Municipal Police Station no. Salamat man sa inyo dira lubos nga pagsuporta. Sabi na gid sa ato man dira nga hepe no. Kabalikat Police Captain Randy Lambungan. Sir, good morning gid. Of course ako nga magulang no. Good morning. Sa tanan no watching from Hong Kong. Shout out lang da sa tanan nga mga Ilonggo Caps kabalikat nga inyo gid na masaliga. Sa tanan nga Blusa Jimena Cloud Morcillo family. Holy what? Kag sa tanan nga Blusa Jimena Cloud Morcillo family, shout out no sa inyo, stay safe and God bless. Sa manang no, thank you so much gid. Training nga pa shout out halin sa akon magulang. Juliet Blusa, long kita manang sa tanan-tanan naton man dira nga mga partner no nga mga OFW. So we salute you. Inyo sining nga Iloilo Police Provincial Office pinapabugal ginamon kamo. Di imagine ka makadto ka sa luwas sa pungsod parati baga makikipagsapalaran no kung sa Tagalog pa. Parati matagaan man sa mayo nga boss dam vlog. Inyo sining nga mga families tagsa ka mga loved ones. Mo nanti nagasaludo gi kami sa inyo no sa mga OFW naton dira nga mga partner naton. Along gid kamo dira always no. Labi na gid sa imo man ang Juliet Blusa. Along gid always. Thank you so much gid sa pagsuporta at sa pagmonitor no sa aton sining mga programa sa aton sining Iloilo Police Provincial Office. So madamo mga salamat no sa masubra 56 mail na naton ang mga followers mga kabyanan. Ang San Rafael MPS nato nagamonitor man of course headed by kabalikat Police Captain Brian Alejo. Thank you so much gid sa Rafael kag sa tanan nga katapo naton dira nga mga Ilonggo Caps. Ang Saraga MPS nato no nagamonitor man sa Subong Aga of course headed by kabalikat Police Captain Zara De La Rosa. Thank you so much gid Saraga. Of course kay Ma'am Regine Maridias no isa man sa mga pisan man naton dira nga non-uniform personnel sa may Saraga Municipal Police Station. Thank you so much gid Ma'am Regine. Kay Mads ko dira no Joy kid akula keep safe gid always. Salamat man. Zaina Thea Dalida. Good morning, God bless your day. Likewise ma'am, thank you so much gid. Keep safe gid always. itanghal bagong Classmate ko dira Jube no. By the way, congratulations gid sa criminal investigation course na nagtapos lang kahapon nga adlaw ang ila sining graduation. May body ko dira Erwin Alison Magarso ako diri nga kabalikat co-anchor commander congratulations gid sa imo body sa tanan-tanan nga mga tungo sa pagmula estudyante no sa tanan nga graduar na di investigador doon kay Corporal Richie Meao dyan dira no. Congratulations gid kay classmate ko Jupin isa sa mga lagting investigador ni mga kabyanan. Thank you so much gid abad no sa pagmonitor sa Subungaga. At kay Noy Albert vlog no dira sa may Kalinog. So good morning sir kag sa tanan nga viewers sang Ilonggo Caps on Air. God bless. Likewise sir no, God bless you too gid. Along gid kita dira always and of course sa aton dira nga kikidat Kalinog. No mayong aga gid sa inyo tanan. Okay, Ma'am Elsa Visner. Good morning kapi kag balita. Have a great October broadcast. Peaceful, safe and happy IPPO. Wow, thank you so much gid Ma'am Elsa Visner. Keep safe gid always kag halong gid ma'am. God bless gid. Ay manang ko dira no kay Bayaw no Leslie Blusa kag of course na funded na family dira sa may Miagaw dira sa may barangay Damilisan Miagaw Iloilo. Kay utol ko dira no Julius Blusa. Thank you so much gid sa pagmonitor manang no sa Subong Aga. Bagong galaw sa bagong lipunan.
ating ubang aton comments mga kabyanan. Ginunat ang aton sini nga mga phone pads. Una yun dapat una gid ang aton sini nga mga mainit-init nagabaga kag mga tululupang don nga balita. Hopefully no ngati na satisfied ka mo. Aton sini nga pagpanerbisyo sa inyo through sa aton sini nga social media platform. Aton sini nga mga live igudulong naton sa inyo ang mga nagapanguna nga mga balita ano mga kabyanan. Sa inyo sini nga pinalangga no nga probinsya sang Iloilo. And of course no kay Elma Miranda Zaulda. Good morning sir, watching from Ahoy MPS. Thank you so much good ma'am. Keep safe good always. And of course ka amigo ko dra kay Pre Ralph Mosqueda. Kamusta ka dra? Thank you so much gid sa imo pag monitor sa subong aga. Along kita always pre. Kay Tata Vincent Provido July. Good morning sir, watching from Naik Cavite, Manila. Good morning Mina PNP. Happy Advanced Fiesta October 11 to 12. Wow, sana all. Sa mga kotoran naton dira no. Naga-celebra sing ila sining annual patronal fiesta. Dira sa may Banwa sang Mina no, October 11 to 12. So shout out gid no halin kay Tata Vincent Provido July. Thank you so much gid. God bless. And of course isa sa mga idol man naton. Aton sining kape kag balita. Gid lang ginumpisahan mo. Of course former spokesperson man sang Iloilo Police Provincial Office. Mga balikat soon to be Police Executive Master Sergeant. Sir Junjun. No, Francisco Lendiro Jr. Sir, good morning no idol, good morning. Congratulations to all performing Ilonggo Cups. Salamat good sir always. God bless good sir and keep safe. Ay Roman Titios taitos. Titios gali no. Titios Pasulot Ortega. Good morning watching from Mina MPS. Stay safe everyone. Thank you so much good sir. Pag-greet no, pag-greet naman si Sir Franz. So Sir Franz, kamusta ka dira sir? Halong gid dira sir ha. Pag-greet happy birthday kay Sir Vince Fuente. So, sa liwat no, happy birthday gid Sir Vince Fuente. So pa shout out ka greetings. No, alin sa aton sining Halang Don. Of course my mentor. Sir Francisco Lendiro Jr. Thank you so much, kid sir. Ang anyo lusin na MPS na to, nagamonitor man sa subong aga. Presented by Kablikat Police Captain na Ryan Orleans. Sir, good morning, kid. Sa tanan nga katapo sang Mina MPS. Okay, Master Sumbong dra. So, Master, thank you so much, kid. Last time, nagapit ka dra, no, during, no, to ganikin ng seminar to, no? Kason sini nga basic photography and social media seminar. Nagapit kami dra, ginpakapihan kami dra ni Master Sumbong. Thank you so much, kid, Master. So welcome kay kamo diri. Bisita kamo diri pag may time sa aton sini nga Kabalikat Multimedia Convergence Center. And of course, gabi nagmaliw ng ganan. Kay Sir Tata Vincent Provido July. Good morning Nong Titus Pasulot Ortega. Araw ay nagdiriwang may Yes sir no. Masdan. Sa liwat no, pa shout out ni Sir Tata Vincent Provido July. Good morning Nong Titus Pasulot Ortega. Good morning kita sir. May yes. Silang may bago ng buhay. So dire kita halin no kay Sir Tata. So by the way no, balikan ta lang ang aton sini nga mga comments pagid. So kay tapuson na naton sini nga nabilin nga mga topiko. Ilabig na gid sa aton sini nga ginabantayan sang tanan. Yung aton sini nga security preparation sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office. Umpisa sa subong adlaw, October hasta na next year mga kabyanan. Aton sini palabuton nga midterm election. Bagong galaw sa bagong libo. Sa sini nga daan, umpisa subong adlaw, Oktubre 1, Tob Pizza Otso. No, sa subong nga bulan ang aton sini nga filing no sang mga qualified no nga mga politicians naton no nga magapadalagan kasi ila man yang field mga kabyanan bago no, filing subong sang aton sini starting subong adlaw ang aton sini nga certificate of candidacy. So sa subong nga mga kabyanan, daw ano bala no kapreparado? No,
And of course, tama gid ka preparado ang aton sini nga mga Ilonggo Cups mga kabyanan. So sa idalom sa nga ato man sini siyempre ang aton nga provincial director mabaskog. No, sa idalom sa mabaskog nga liderato sa aton sini nga provincial director Police Colonel Bayane Manuel Rasalan. Pero sa aton sining preparation, so gin-enhance pagin naton, gin-improve pagin naton ang aton sining dugang nga seguridad through sa aton sining police visibility mga kabyanan. Bago ng buhay. So mata kita no, pagdugangan na naton ang aton sining number of personnel. Bagong lipo. Aton sining police visibility dira sa tagsa naton ka mga area of responsibility diri sa probinsya sang Iloilo mga kabyanan. Pag-unlad. And of course through that naka-establish naman kita no sa mga pads naton o kung police assistant desk sa mga designated COMELEC offices naton kung sa diin no dira gina-file sa aton sini nga mga kandidato ang ila siniya nga tagsa-tagsa ka mga certificate of candidacy. No, every COMELEC offices ara dira naka-standby dira kita dira nga police assistant desk mga kabyanan. No, para nga ti ma-secure ginaton. No, mataga naton sa seguridad ang aton dira nga mga kandidato mga kabyanan. May bagong sila. Of course, no, ara man ang aton sini nga composition sa QRT o kon quick response team. No, every station no in the whole province of Iloilo, no, imagine ka no 43 municipal police station kag isa ka city police station. Ang aton sini nga component city no dira sa may syudad sang Pasig. So na every police station no diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo ang mayara mga kabyanan nga QRT o kon ining quick response team. No, of course no when situation arises. Ay bagong No, mayara dira nga mga mag-disrupt no, sa aton sini nga ongoing nga filing of certificate of candidacy. No, ang aton sini nga mga Ilonggo Cups mga kabyanan. No, ang wala sang pagduwa-duwa no sa pagdakop dira sa inyo mga kabyanan. Kasibla kamo bla maka-experience sang kanta bla ni. Sang amay sang aton sini nga world class technician. Pasibla makit-kit kamo riyas mga kabyanan. Makabati kamo sang kanta nga provincial jail. Masakit matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang akon ginsudlan. Sige nyo da mga kabyanan. Ako na yung kapreparado nga aton dira nga mga Ilonggo Cups. Amo na gani bala nga kamo dira kung nagandom kamo nga gubon. Ang aton sining filing of certificate of candidacy pangguba kamo daya. Hindi kita wala kita gaduduwa sa pagpangdakop dira sa inyo mga kabyanan. No, makasuhan na kamo, lupot pa mo sa karsil. Bagong sila. So muna no, kung kamo dira mga kauturan, mag-participate na lang. Bagong suportahan. Bagong galaw sa bagong lipo. At the same time no, may ara makita nga gin-deploy. Tagsama naton sini nga mga police stations in the whole province of Iloilo. Aton sini nga mga covert personnel. Aton sini nga intelligence bala. Ang ati always no naga-monitor gid sa aton dira nga mga palibot. Una bala ati tawag bala nga kibot ka lang. Kibot ka lang na pusasan doon kaw. Kaya nga aton dira nga mga covert personnel ang padayon At lumi. sa pagmonitor dira sa palibot sa mga katauhan o mga kautoran naton nga Ay nagdiri. nga mag-disrupt magpamalabag sa aton sini nga filing of certificate of candidacy mga kabyanan. Asa. Kasi kibot lang mo da napusasan doon kamo. Agang. Ano halong na lang kag ti pilion ta na lang nga maging law abiding citizen kata. Ano nang pinakadako man nga makontribute naton sa aton sini nga mga Ilonggo Cups. Of course makontribute naton no sa aton sini nga mga kauturan. Sa bagong lipunan. And of course no gin-intensified kag padayon no nga ginpabaskog pag ginaton ang aton sini nga continuous no nga police checkpoints no kada adlaw. Ating
Pati through that police checkpoints, kaya naton ma-determine, makita naton basi kung may mga kauturan kita nga nagadala sa mga illegal sa pagbantay kag sa pagmonitor sa bagong sa mga kung ano ba da nga ginadala sa naton dira nga mga kauturan ang lahat kung natin pagpunla ginadoble ginaton ng seguridad at para nga ti smooth lang ang flow sa aton sininga filing of the certificate of candidacy mga kabyanan. bago So muna gani kung may mga police checkpoints kita nung nga ginakandak no, sa tagsa dira ka area of responsibility nato no, particularly sa tagsa naton dira ka mga municipality kag city, so please cooperate kamo no, please bear with us so parating safe lang kag smooth lang ang flow sa aton dira nga pag-travel. So we need to cooperate. So, this is one of our way pati ma-maintain naton ang kalinong kagatahuay. Of course, ma-maintain ang orderliness in the whole province of Iloilo, mga kabyanan. sa bagong lipunan Kag of course, ang aton sining mga Ilonggo Cops araman mga nag-assist sa aton sining traffic management sa tagsamandara naton ka mga area of responsibility. So oras sa Pilipinas alas 11:23 na. Okay lang maglapaw-lapaw kita gamay. Problema mo medyo delay man ang aton nga sulod due to technical problem. Now no banata. ang gabi Puson tani karon. at lumipas na ang And magdamag of course, ang aton sining mga mobile forces araw ay nagdiri no, ang may task man mga kabyanan mas as being a reactionary standby support force. So pag-asa muna no, hindi lang ang aton sining mga municipal police station, city police station, kundi included ang aton sining mga mobile forces. Ang aton sining 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company bago ng buhay as reactionary standby support force. So, when situation arises. So una muna no, hindi na kamo maghandom mga kabyanan nga magpasaway dra. ko ang Hindi kita tayo magduduwa sa pagpangdakop da sinyo kapag lupot sa karsel mga kabyanan. at ating So muna nga aton sining preparation. Amo na kahanda. Ang aton sining Iloilo Police Provincial Office sa idalom sa mga baskog nga liderato sa aton sining Provincial Director no, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. bagong No, para nga aton sining filing of certificate of candidacy maging smooth lang ya ang flow mga kabyanan. Tapos sining malinong kag matawhay until next year sa aton sining palabuton nga midterm election. So always ginaton sining paghahandaan ang aton sining mga Ilonggo Cops mga kabyanan. bago So ari pagit mga kabyanan, dugang naton nga mga comments no before we end sa subungaga no, tapos na naton no, kay Genevieve Dobria Ohana, no, shout out sa class Kamandag, no UI intern diri sa Oton MPS. Wow, shout out gidra no sa liwat. No, class Kamandag, UI, no, intern diri sa Oton MPS. Shout out halin kay Genevieve Dobria Ohana. Wow, thank you so much, Gid. And of course, sa tanan nga katapo na naton sang Oton Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Abner T. Hordan. Oh, good morning, gidra sa inyo tanan, ma'am and sirs. sa bagong Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Ho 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 ho. ang lahat And of course, na kay Annabel P. Dima Vivas. Good morning, watching from UAE, ating itang United Arab Emirates. hipo Wow, sana all ba? Thank you so much, good no, Ma'am Annabel Dima Vivas. So keep safe kita dra always. God bless, good no. At sa aton dira nga mga kauturan man nga mga OFW. Along kita dra always. ang magdamag Importante sa sineng Christmas season. araw Mafil ginaton ang pagpalanggaanay. Mafil na naton nga chimpo bugnaw na namin ang dupoy-dupoy kag huyop sang priskang hangin. So that's why dapat sa sineng Christmas season pakita naton nga kita nga tawo deserve naton ang kabuhi nga ginatag sa aton sang aton sinimahal nga makako. Hindi pagabusuy ang lawas nyo ha. At the same time kung kamo dira ang may mga hiligutaan sa aton dira nga mga or sa aton dira iyab lang nga tagsa ka mga pamilya, mga families and friends naton, especially sa aton dira ang mga loved ones. So Christmas no is the time of
time of love. Pagpalanggaanay, paghirupay, Itanghal pagpatawaray mga kabiyanan. O be humble. Tandaan mo natin ang pride ha. Kasi ang pride, tandaan natin, pride goeth before destruction. But stay humble kita. Hindi kung ano na ang mga nalabot natin sa ating sininga pangabuhi. So stay humble lang. The more you humble down, the more ikaw nga ginalift up aton sinimahal nga baka ako. So that is the essence of Christmas, because Christmas is love, God is love. Thank you so much, Gid ha. So thank you so much, Gid, sa liwat mo, Ma'am Annabel Dima Vivas. And of course kay ang ato diri nga mapisan man, no, ka hepe, no, very isa man sa mga performer naton, no, nga hepe sang Lemery Municipal Police Station, Kabalikat Police Captain Winston Biadog. Sir, good morning. No, salamat gid sir, no, sa pagmonitor sa Subungaga. No, God bless you man sir. Okay, Ami Yutenko, good morning sir. Thank you so much gid Ma'am Ami. And of course akon nga beloved wife na Chris Cloud Blue sama, salamat gid sa full support. Ay Ma'am Nala Rodriguez, ma'am, salamat gid always. Keep safe gid ra and God bless gid. Aga nga aton sini nga PNP Dumangas, no, nagamonitor man sa Subungaga, no, sa tanan naton dira nga mga Ilonggo Cups, no, dira sa may Dumangas Municipal Police Station, Municipal Police Station. Kapilit na kita. Of course, headed by Kabalikat Police Major Samuel Vigo V. Penosa. Good morning, Ged, no, sa tanan naton dira nga mga tropa. May bago ng And of course, no, kay Reyes Salvador watching from San Rafael MPS. Salamat Ged. No, sa tanan nga katapos ang San Rafael MPS. Okay, classmate ko dira, no, Rigi Bacolor. So mate, no, kamusta dira? Along gid always ha. Salamat gid sa pagmonitor sa Subungaga. Advance Merry Christmas. at ating itanghal. Ari naman ang budlay-budlay nga account na shake man. Good morning, Kodos Ilonggo Cups. Yes, thank you so much, Gid. Keep safe always, sir. Keep safe, Gid. ARMK. Oh, yaw. Watching from Dueñas MPS. Thank you so much, Gid. Keep safe, Gid, no, sa tanan naton dira nga mga Ilonggo Cups. Salamat, Gid, sir. Nax Chicks man. Ay Tata Vincent Provido July. Congratulations, Mina PNP. Wow, thank you so much, Gid, sir. May bagong sila. Alin kay Nak Chicks man. Mga classmate ko na nga snapi. Police Lieutenant Sumagaysay of Class 2001. Galaw sa Wow, thank you so much, good sir. Nak Chicks man. nagbago ang Classmate ni Sir Police Lieutenant Ismael Sumagaysay. lahat. Thank you so much, good sir. Nak Chicks man. Hal bago Aga, congratulations gid sa liwat, Mina MPS. Agay classmate ko, no, John Fernet Kausen. Good morning, mate. Good morning, madra sa imo, mate. Keep safe good always. Salamat gid sa pagmonitor. kung bansa ba Ay Floller Suarez. Congratulations, sir. punan Wow. Sana all. bago ang lahat. Thank you so much, gid, no. Floller Suarez. Lahat Of course, no, dapat always deliver naton sa inyo mga nagapanguna kag nagabaga nga balita. Mga talalupang doon nga balita. Of course, no, para gid sa ibalo. Aton sini nga mga pumuluyo in the whole province of Iloilo. punan. So kay Disparo Noirami ka Angelo Roslate. So, salamat gid, no, sa pagmonitor sa Subungaga, sir. Kay Princess Ales, hello, good morning po. Yes, ma'am, no, same to you. Mahalong kita dra always. Keep safe. Salamat gid sa pagmonitor kag pa sa pag-comment. Kay ma'am, of course, kay Raden. Thank you so much kita, bad, no, sa pagmonitor sa Subungaga. Keep safe, good. Kay ma'am Nova Sumagay sa Ibutante. Good morning, sir. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless you always, sir. Yes, ma'am, likewise. God bless you too. Of course, ma'am, God bless man sa imong family. Salamat kay ma'am sa pagmonitor sa Subungaga. No, from the Kingdom of Saudi Arabia. Tanan-tanan man naton dira nga mga kauturan, no, nga mga Filipino. Dira sa KSA. Of course, in the whole world. No, good morning dira sa inyo tanan. Keep safe good always. Salamat kay ma'am Nova Sumagay sa Ibutante. Sa pagmonitor gid sa aton always, no, every time nga available ikaw, ma'am.
Kay Ronald Chokayan Paklibar. Good job Ilonggo Cup. Shout out sa Dueñas MPS, PNP SAF and RMFB for maintaining peace and order situation here in Dueñas. Wow, salamat good sir no sa imo sining pagpa-shoutout no sa aton sining mga Ilonggo Cups. Keep safe good always sir no. Ronald Chokayan Paklibar. God bless kid. Kay Erwin De La Cruz no, shoutout lang sir no sa Hamog Field Bikers. God bless sir. Yes no, tondra nga Field Bikers Mostray Original no Hamog chapter. No, thank you so much good sir Erwin De La Cruz. Halong good always, keep safe good. No, sa tondra nga mga rides. Of course sa mga charity rides naton dira, mga outreach program no sa nga Field Bikers. No, Hamog chapter ni. God bless you mandara sa imo Sir Erwin De La Cruz. Halong gid. Ay ko ni nagatan nice ma'am. Thank you so much ma'am no. Available subong si ma'am no. Taga-monitor gid. Likewise gid sa imo ma'am. Good morning gid. Nabutan na gani kita udto. Lapit na lang no. Ano pa kita nag-start kay subong no Ilonggo Cups on air kita with 106.7 FM Radio Gyon Santa Barbara. Thank you so much gid ma'am Connie. Nargata nice. Keep safe gid always and God bless gid. Irene Regino and Robles watching. Salamat gid sir. Ay pakas ko da Robert Peñalosa. Sorry no, isa sa mga membro man no sa Field Bikers Mostray Original PMO no Hamog chapter. Thank you so much gid ka sa pag-monitor. Keep safe gid. Damo comments ba? Pero wala kita yung takaan sa pagbasa ni mga kabiyanan. Maganda nga nag-comment kay para shoutout naton. Thank you so much gid kay Sir Dren Clark Alphonse Armada watching live here from Dueñas MPS. Salamat gid sa tanan nga katapon naton dal sang Dueñas MPS. Halong gid kamo dira always. Of course headed by Kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. Of course no kay Sir J. Millamena, shoutout class 2004 matatag, belated happy 20th anniversary. No September 30, 2004 to God be the glory. Wow, happy 20th anniversary gida. No sa class 2004 matatag. No kahapon, September 30, 2004. 20 years in service na wow sana all no. Makalabot makita sa amo sina nga tinuoy sang pagpanerbisyo. So blessed gid no. So nino shout out ano alin kay Sir J. Millamena. Yes sir, thank you so much gid. Kaga sa liwat no, happy belated anniversary, 20th anniversary sa class matatag 2004. Abay bakati madamo pa sang pagpanerbisyo pa sa aton sining Philippine National Police. Shout out lang kas, happy birthday kay Joe Fox Duran. Sa aton dira nga si Sir Joe Fox no, secretary sang Field Bikers no sang PMO. So Sir Joe Fox Duran no, happy birthday gid. Kasi mo sining ay ka 21st 21st birthday kas. No kay Sir Joe Fox Duran no, sir, happy birthday gid. No shout out gid no halin kay Sir kay pakas ko dira Robert Peñalosa. Thank you so much gid kasa. Pag-asa sa so wala na kita sang oras mga kabyanan. Mabalik naman kita buwas nga adlaw kilitanay naman kita sa aton sining kape kag balita from 11 AM to 12 noon. Thank you so much gid always sa inyo sinipadayon nga pagtutok sa aton sining mga programa. Kita na naman kita same time, same station. Kalendari sa ulot balitaan sang Kabalikat Multimedia Convergence Center. Kami pagkabilin sa inyo nga sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nangalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Ang kaupod ninyo sa Subungaga of course sa atong sininga technical side, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo Kabalikat Angkor Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo Masaligan. Bago ang lahat.